Nag-abot na sa Pilipinas si President Ferdinand Marcos Jr. matapos ang iya very productive participation sa 2025 APEC Summit nga ginhiwat sa South Korea. Naghugpa ang PR-001 aircraft nga ginsakyan ni Marcos upod ang iya bugos nga delegasyon sa Villamor Air Base sa Pasay City pasado alas 2:22 ang hapon, Nobyembre 2. Sa iya arrival message, ginpahayag sang Presidente nga nangin mabinungahon ang iya pagtambong sa nasambit nga pagtililipon kung sa diin nakaupod siya sa iban pang economic leaders sa serye sa mga meeting nga nagatutok sa pagpanghangkat kag oportunidad sa Asia-Pacific region. Ginsiling man ni Marcos nga naghimo siya sa mga bilateral meetings upod kanhi Republic of Korea President Lee Jae-myung kag Chilean President Gabriel Boric. Nakikita man ang Presidente sa top executive sa mga nagapanguna nga Korean conglomerates agod paga-istoryahan ang mga posible nga oportunidad sa negosyo sa Pilipinas. Magandang araw mga kababayan. We have just concluded our fruitful participation in the 2025 Asia-Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting held in Gyeongju, Republic of Korea. At this year's gathering, I joined my fellow economic leaders in a series of productive meetings on the most pressing challenges confronting the Asia-Pacific region, from supply chain disruptions and climate change to persistent economic inequality and the accelerating pace of technological transformation. I'm pleased to report that our engagements were robust, our discussions fruitful, and our shared commitment to collective action reaffirmed. Throughout the meetings, we focused on the themes of connectivity, innovation, and prosperity, which underpin APEC's mission to foster growth that is inclusive, resilient, and sustainable. Matapos ang iya dinalagon nga partisipasyon sa ika-32 nga APEC Summit sa Korea, nagbisita si Marcos upod si First Lady Liza Araneta Marcos sa pantyon sa iya amay nga si Anay President Ferdinand Marcos Jr. sa libingan ng mga bayani kahapon. Inibilang pagselebrar sa adlaw sang mga patay.